Wow, di pa saot-saot pa ha. Makapuso desidido ang tagdumalahan sa isa ka pasalubong center sa Bacolod City nga magpasakas ang kaso. Batok sa duha ka mga kawatan nga nagbiktima sa ilang shop. Base sa CCTV footage ng kuha sa sulod ng shop, makitaan ang pagpakuno-kuno sa mga lalaki nga mga manugbakal. Pinakabinutos lang nagligad, pasimple ang mga ini nga nagkuha sa mga baligya. Sa magpati nga wala sang may nakakita, nagsaot pa ang isa kakawatan with winning moves bangod may nataban. Pero sa ang tinalikdan pa nga weekend, nakita ng duha nga nagalibot-libot sa balaligyan. Kagangay nga nagapanikatika kung anong pwede nila mataban. Ginkumpirma sa management sa GMA Regional TV nga may identity na sila sang duha nga ginapasunig gabunan ng Kawatan Central Market kag downtown Bacolod. Ang isang ginapatihan, taga Barangay 14. Ito yung mga kawatan, kisa kabantay mga may kisa eh. Kisa tayo mga hindi makakita ng mga kawatan. Gano damo, brabla.